Sa good vibes, na dumduman nyo pa bala ang nag-trending nga ido bangod nagatabok sa pedestrian lane. Ginirescue siya bangod nagluya na. Kag karon may manug-adapt na. May report si Romeo Subaldo. Ini si Buddy, ang aspin nga nag-trending kay nagalabay sa pedestrian lane kung magtabok sa dalan sa Guasang City Mall sa Madalagan sa Bacolod City. Go, Bud! My intelligent boy. Ginbansagan man siya nga si Hachiko sa Bacolod kay wala gid siya nagbiya sa Guasang Mall kung sa diin sila nagatiner sang una nga nag-alaga sa iya. Popular si Buddy kay mismo ang mga guard kag mall goers ang nagapakaon sa iya ilabi na sa peak sang pandemic. Pero hinali na lamang nakabaton sa report ang Back PH project gikan sa mga netizens nga may makaluluoy nga ido nga nagaluya na sa Guasang Mall. Ginrescue siya sang grupo kag sang ulihi natukiban nga siya gali ang popular nga si Buddy. Gindala siya sa vet kag ginpa-check up kag dito nakita nga madamo siya sang infeksyon. Pero matapos ang pila ka adlaw, nag-amat-amat na balik ang kusog ni Buddy. Luya isa siya. Luya? Luya isa plan. Blood test daw. Tigin undergo sa nidok sa mga ano niya CBC. Oo. Wala rin siya maligayda na naging siya? Okay, di nagit siya. Ilalayan naman siya. Yung luya naging siya katama. Tapos gin blood test. Na blood test siya. Tapos, nakita nga may May mga infection siya, sir. Malaman sa infection. kasi agad siya sa dalan. Oo. Kasi mo ang compare sir before pagabot siya kang Cebu. Ano Mas kasi? okay na sa sugar na gamitan sa nabulungan sa blang na appliance sa mga antibiotic ni Doc. Oo. Doon nag-okay na Kupawan siya. siya. Nagapaayo na lang siya sa vet kag kun makagwa na. May nagahulat na nga mag-adapt sa iya.